Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Action Radio Philippines, Standard Time, las 6 sa 8. Ang oras ginadulong sa inyo. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Aksyon Balita Evening Edition. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Huwebes, Desyembre 4, tuig 2020. Ako ang inyong atag balita, Aksyon Dale Salazar. Aksyon Balita Evening Edition. Para sa mga headlines, sa una kita sa mga balita lokal. Mas sobra 1 milyon nga balor sang droga na kumpiskar sa 3 ka mga lalaki sa bypass operation sa Barangay Mandalagan, Subo nga hapon. Progresibo nga grupo na nawagan nga hilwayon ang mga political prisoners. Sa balita national, AFP ginaduso nga wala sang ceasefire sa mga rebelde karon nga holiday season. Manny Pacquiao ginapangamuyuan pa ang plano sa 2022 elections. Sa balita international, Estados Unidos sa target nga mabakunahan ang 100 milyon ka mga tawo tubtob Pebrero tuig 2021. Sa sports balita, Lakers kag Clippers magaengkwentrohanay sa pagbukas sang bago nga season sang NBA. Kag sa ato nga showbiz balita, 2019 nga pelikula nanday Gerald Anderson kag Julia Barreto nagtrending karon nga December 2020. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Manila Broadcast. Good evening sa mga ka-aksyon namon nga naga-monitor karon sa sining mga tinion karon nga Thursday night sa aton sining nga pagpangalagad evening newscast no sang Aksyon Radio Bacolod. This time check naton ang aton sining nga Facebook Live, ang comment section na para abihon ng aton sining nga mga listeners online kag iban pa naton nga mga ka-aksyon nga naga-monitor sa mga nagkanilain nga mga social media platforms sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod. And by the way, mabatian man kita sa YouTube channel. It's Aksyon Radio Bacolod. Pwede man sa www.actionradiobacolod.com.ph. And of course, sa mong sining official Facebook page. Live na live kita, Aksyon Radio Bacolod. So this time, ginatamiyo ta lang sa good evening sa Sir Alex Montesa. Mayong gabi Sir Dale nga naka-tune in na tonight. Si Ma'am Mary Jane Mendoza, good evening Action Dale. Good evening man, salamat. Si Ma'am Flor Deliza Barillo nga naka-tune in naman tonight, madamo gid nga salamat. Kag si Ma'am Jocelyn Arisevita Olak, good evening Action Dale. Present naman sa aton sining program si Sir Erwin Gonzalez, good evening, naga-monitor lang siya kuno. And from Sir Alex Monteza, upod sa programa mo nga napuno sa mga preska nga balita, paniti na kay padugon ta. Abaw, pero Sir Alex Monteza. Salamat sir, and tune in lang dira, standby lang dira sir. Si Sir Bert Teras Pusco Caraballo, good evening Action Day. Monitor kami diri sa may Hotoda, Handumanan, Bacolod City. And good evening nga dira sa Salvarita family sa Barangay Handumanan. And syempre si Baby Claro nga naka-tune in naman tonight sa aton sining nga pangalagad. Padayon lang sa pag-comment down sa inyong sining mga greetings sa aton sining nga Facebook Live. And after naton basa sa mga local news, aton pagbalikan ang aton sining comment section sa aton sining Facebook Live. Stand by mga ka-aksyon para sa mga balita lokal.
Balita, Evening Edition. Aksyon Radio Philippines, Standard Time, lasay sa 17 kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Masobra 1 milyon nga balor sang suspected shabu ang nakompiska sa drug bypass operation sang Philippine Drug Enforcement Agency sa Sagwa sang subdivision sa May Buri Road, Barangay Mandalagan, Syudad sang Bacolod kinasang hapon Webes. 3 ka mga personang subject sa operasyon nga nagpatigayon sang transaksyon sa otoridad. Ginkilalang mga suspect na Sunday Dino Dimson, 25 anyos, residente sang Barangay Granada, Michael Astorga, 32 anyos, kag Chris Angelo Abilade, 31 anyos, parehong residente sang Barangay Mandalagan, Syudad sa Bacolod. Ginpahag ni PDEA Team Agent Bamboo nga 150 gramos sang kabugaton sang suspected shabu ang nakompiskar kag mayroon sang dangerous drugs board value nga 1,020,000 pesos. Ginakabig ni Bamboo nga mga pusher ang nadakpan kag high value target bangod sa kadakoon sang droga nga nakompiskara. Nakuha man sa operasyon ang kiluhan 2/3 kag iban pa nga drug para Fernalia. Boss nga daw Martes na tala nang ipasaka ang mga kaso batok sa mga suspect. Nagpanginwala naman ang mga suspect nga maghatag sang ila palayag. Ang monitoring niya ti medyo dugay-dugay na, siguro mga 2 to 3 weeks na. Kag nakasatagid ni nga makabakal gitila. Tungod nga malapad ning area nga sakop nila nga ginahulugan nila sa mga item, labot pa sila sa langis. Bali ang aton gid nga medyo subject amo ni 3 ka bilog. Okay, grupo ni sila? Oo, danay ni sila nga nagtransaction sa atin. Nawatan si Team Agent Bamboo. Sa iban nga balita lokal, nagtipo ng mga progresibo nga grupo sa dalam sang Bayan Negros kag nagpatigayon sang silent protest sa tubangan sang Hall of Justice diri sa mga syudad sa Bacolod para sa pangkalibutanon nga adlaw sa mga political prisoners sa kinasang aga Webes. Suno kay Karapatan Negros Chairperson Clariza Dagatan, tanda ini sa ilang pag-isa kag pagpakita sang suporta para sa masobra 90 ka mga political prisoners sa isla sang Negros nga tubtob karon na preso sa mga bilangguan bangod sa ginaligara pato-pato nga mga kaso. Nagapanawagan man si Dagatan nga hilwayo na mga political prisoners. Madumduman nga sang tinalikdan nga tuig pila ka mga matagas nga leader sang progresibo nga grupo ang gin-aresto kag ginapasakan sang kaso hagtubtob karon preso sa gihapon sa NODJ kag iban pa nga presohan. Ini sila mo Sanday Noli Rosales, ang spokesperson sang NAFLU KMU Negros, Proseso Aksyon Albert de la Serna Cherel Catalogo, Romulo kag Mermalin Bituon samtang nahilway naman matapos nagbayad sang piyansa mo Sanday Butch Luzande, Dani Tabura, Ana Kruger kag Roberto La Chica. Para sa aton niya, labi na gid diri sa isla sang Negros nga wala tuon no ang illegal arrest kasubong man ang pagpasakain sa mga pato-pato nga kaso. Ang Karapatan Negros upod ang bayan kanang kalain-lain nga organisasyon padayon nga nagapanawagan sang pagpaghilway, pag-free sa kapag-release ang aton mga political prisoners. Nabatihan si Karapatan Negros Chairperson Clariza Dagatan. Kansilado ang distribution sang financial assistance sa dalagong mga barangay diri sa mga syudad sa Bacolod samtang nadayon naman ang payout sa mga benepisyaryo gikan sa mga magagmay o numbered barangay. Ini ang ginklaro ni DSSD Head Pasita Tero sa interview sa Aksyon Radio Bacolod. Suno kay Tero base sa duha ka adlaw nga schedule nga ilagin tala na umpisa subong nga adlaw, naglabot sa 5,185 ka mga target beneficiaries ang dapat kuntani nga makabaton sang tag 6,000 pesos nga cash assistance apang para lamang sa 1,600 ka mga benepisyaryo ang tigayon nga na-download. Ini nga pondo ang dugang panitero ang ginkuha gikan sa Bayanihan 2 nga programa hindi lamang para sa mga naapektuhan sa COVID-19 pandemic kundi nagalakip man sa mga individual kung pamilya nga wala makabaton sang Social Amelioration Program o KONSAP. Supposed to be ang first batch natin subong hadlaw mo umpisa 5,185 pero ang gin-download lang nga kwarta sang DSWD mga about 1.5 or 1.6 lang. Nabatihan si DSSD Head Pasita Tero. Sa dugang pang balita lokal, nagpatigayon na sa contact tracing ang otoridad sa mga naka-close contact ng 4 ka mga nag-positibo sa COVID-19 nga resulta sa ginpatigayon nga surveillance testing sang syudad sa Bacolod nagligad nga weekend. Suno kay Executive Assistant kag Extraction Team Head Ernie Pineda, matapos nga nagwa ang resulta kagabi gilayon nila nga ginpabalong barangay agud ma-seal off ang balay sang nag-positibo kag iswab man ang close contact kag magpatigayon sang contact tracing.
Suno kay Pineda 0.6% gilamang ang nag-positibo sa ginpaydalom sa testing. Ngaysa sa indikasyon nga nagdubo na ang kas sa syudad. Palayag ni Pineda nga padayon pa man sila nga nagasapol agud ma-identify kung ano pa nga mga sektor ang ipaydalom sa surveillance testing. No, pagka contact trace, ang tutong close contact, swab na siya, na mandatory na siya. Dayon ang ining naman ang nagpositive, i-extract na siya kag idalon sa isolation facility. Nabatihan sa Executive Assistant Ernesto Pineda. Sa katapusan nga balita lokal, gin-turnover na sang Police Station number 8 ang nakita nga rifle grenade sa EOD K9 unit sang Negros Occidental Provincial Police Office o Kunok po. Ang rifle grenade ang nakita ni Eric Gabotas nga caretaker sang Danemark Beach Resort nga nagalutaw sa may baybayon sang Banga Aning, Barangay Panocoy, Syudad sa Bacolod. Sunod kay Police Captain June Ray Batanda ng hepe sang Police Station number 8 nga bago pa ang rifle grenade nga nakita ni Gabotas. Suno kay Batadlan, delikado ini nga makita sa kabataan kag hampangan bangod sigurado nga ini ang magalupok. Nagpasalamat si Batadlan kay Gabotas nga gilayon nga gin-turnover sa kapulisan sa Police Station number 8 ng Granada. Nanawagan man ang kapulisan sa mga pumuluyo nga nasakupan sa Police Station number 8 nga gilayon nga ipahibalo kung may makita nga explosive agud malikawan na ang disgrasya. Aksyon Balita, Evening Edition. Action Radio Philippines Standard Time lasay sa 23 para sa complete management sa inyong liver detox. And we are back dali sa aton sa nga pangalagad online mga ka-aksyon na, no? So this time gina-recognize naton ang mga netizens nga naka-tune in sa aton sa nga Facebook Live sang Aksyon Radio Bacolod. Good evening lang kay Sir Bert Harapusco Caraballo. Good evening Action Dale. An na mention tani earlier, no, dira sa may Hotoda Handumanan nga transport, no. So Hotoda Handumanan Bacolod City. Good evening lang kay Raymond Burdang nga naka-tune in naman tonight. Si Ma'am Ibab Zonom, no, dira sa may area sa Talisay, nagaulan ko, no. Sige, halong kamo dira and hindi gid mag tampisaw sa ulan. Sige, para safe kag layo sa trangkaso. Si Mama Luz, full good evening sir, watching here in Barangay Handumanan. Sige, madamo gid nga salamat. Si Melodia Celiado, mayong gabi sir, pa shout out kay Chano Gonzaga sa Barangay Domingo Lacson sa Banago sir, salamat gid. Sige, shout out lang dira ako, no, kay Chano Gonzaga sa Barangay Domingo Lacson sa Banago. Okay. Si Docoma Balderas sa Marcelo, good evening, madamo gid nga salamat. And si Ma'am Yvonne Besher, dan sharing, good evening, salamat gid. Okay, Doc, damo gid sa mga greetings nga ginapadala tonight, no. Si Mama Chris Vilma Reyes, good evening Action Dale, watching live diri sa may East Homes 3, Barangay Stefania, God bless. Likewise si Ma'am Chris Vilma, halong kamo dira. Si Ma'am Daisy Teham Shushima, good evening Action Dale, salamat. And syempre si Ma'am Emmy Esmeralda Dolido, good evening, naga-monitor naman tonight. Okay, si Tess, no? Ang iya siningang ngalan, hindi ko sure kung Chinese or Japanese character. Pero piling ko Japanese, kay taga-Japan siya. Good evening, watching from Japan. Pwede ka pa shout out lang dira kay Marjun Rivera, kay Michiko Marie Borayama, no? Si Ma'am Tess from Japan, no? So, good evening nila sa inyo. And si Sir Oliver Lampreya Salas nga nakatune in naman dito sa area sang Qatar. So, madamo gid nga salamat daw 66 subong ang aton sa comment section sa mga greetings nga ginapadala sa aton sa mga netizens nga nakatune in tonight.
So padayon lang sa pag-comment down sa inyo sining mga greetings kay after national news try naton nga balikan ang aton sining nga Facebook live para maabi-abi pagid naton ang aton sining nga mga netizens nga naga-take time gid, naga-upload gid sa sining mga wifi, mobile data para ma-inform sila sa mga nagakahanabo diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Standby mga ka-aksyon para sa Balita National. Aksyon Balita, Evening Edition. Lasay sa Media Action Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa detalye na sang Balita National. Hindi magrekomendar ang militar kay Presidente Rodrigo Duterte sang ceasefire o kung untat lupok sa mga komunista nga rebelde karon nga holiday season. Sa isa ka statement ginpahayag sang Armed Forces of the Philippines sa kon AFP ang ginaligar bayulasyon sa mga rebelde sila ko galingon nga gindeklarar nga ceasefire nga nagapakita nga hindi sila sincero. Sunod sa militar tinalikdan nga tuig ginpatay sang NPA ang sa kasoldado kag 8 pilason sa separado nga pagpangatake sa may Camarines Sur kag Iloilo pila kadlaw antes sa nga daw sang Paskwa. Subong nga tuig sang nagdeklarar man ang gobyerno kag Communist Party of the Philippines sa kon CPP sang ceasefire para pakigbatuan ang COVID-19 na pandemic. Samtang ginadirian ang mga minor de edad sa Metro Manila nga magtambong sa Misa de Gallo kon simbang gabi apisar nga ginhalugan ang lockdown restrictions sa sunod kay Metropolitan Manila Development Authority o kon MMDA General Manager Jojo Garcia 17 ka mga alkalde sa Metro Manila ang unanimous nga nagboto nga dirian ang mga minor de edad nga magwa sila nga balay para sa non-essential purposes. Lakip na ang pagkato sa mga mall base man sa rekomendasyon sa mga doktora.
Una na agin panipat ang curfew sa Metro Manila malilas 12 sang kagahon tubtob las 3 sang kagahon para sa simbang gabi. Ang Metro Manila lakip ng 7 pa kaiban nga lugar ang gain paidalom sa General Community Quarantine na tubtob magtakop ang 2020 para malikawan man ang paglapta sang virus. Sa katapusan nga balita national, nagpromisa si Senador Manny Pacquiao nga pakigbatuan sang PDP laban ang korupsyon kag pagatutukan ang mga marginalized sector. Ini matapos nga nagpanumpa si Pacquiao bilang presidente sang sininga partido. Sa karon si Presidente Rodrigo Duterte ang nagapungko nga chairman sang PDP laban. Sa speech ni Pacquiao kagabi, iya ginpahayag nga akig ini sa mga korap nga opisyal kag korap nga mga empleyado sang gobyerno. Ginpahayag man ni Senador Coco Pimentel ang anay presidente sang PDP laban nga iya gintugyan ang posisyon sa isa ka leader nga mayara sang oras, energy kag kaisog para magpreparar ang partido sa 2022 national kag local elections. Sa karon ginapangamuyuan pa ni Pacquiao ang iya plano sa 2022. Samtang si Speaker Lord Alan Velasco naman ang ginhingadlan nga Executive Vice President sang PDP laban. Aksyon Balita, Evening Edition. Lasay sa 32 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Detalye sang balita international sports sa entertainment. Pagkatapos gid lamang sini. We are back diri sa atong pagpangalagad online mga ka-aksyon na. And by the way, sa mga Facebook live viewers naton, no, kita na on air kita sa radyo sa 684 kHz. And kung mag-commercial kita sa radyo, sige sa gihapon ang aton sining nga serbisyo online pagi sa Facebook live kag iban pa nga mga social media platforms ang DYEZ. So this time, last batch sa mga greetings nga aton sini nga pagabasahon. Si Ma'am Tess, tsakto Japanese Sir Dale, sige, salamat kay sining name, no, ang character sini Japanese, so hindi natin mabasahan. Basta Tess, no, bayong gabi dira sa inyo and halong dira sa Japan. Si Sir Eddie Villacampa Sr., good evening Action Dale, nag-monitor kami diri subong sa my home site, no. Home site, salamat gid. And present naman si Martin Aliling, good evening po, salamat, no. So gina-advisean talaga mga ka-aksyon naton nga lawagan nyo kung diin ka mga purok, diin ka mga sityo, diin ka mga barangay, diin ka mga banwa or syudad diri sa Negros Occidental para ma-recognize naton kag ma-picture out ay ang inigaling nga area ganaga monitor sa DYEZ, no? Para ma-abi-abi naton kung diin ka mga locations ninyo mga ka-aksyon. And stay safe dira sa inyo sinahamtangan. Madamong gid nga salamat, no, sa pag-upo diri sa akon sa 30 minutos nga pagdulong sa inyo sa mga balita, local and national news. And sa aton nga pagpanumbalik, no, igadulong natin sa inyo ang balita international, sports kag entertainment. Madamong gid nga salamat and standby. Atay kag nagaantos. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ang dala inspirasyon Aksyon Radio bakolog man sa gihapon patayon Aksyon Radio bakolog saludo sa imo patayon Aksyon Radio salamat sa
radyo. Pagkulong nun kag negro sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong ang kahintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Madayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo. Evening edition. Lasay sa 39 Action Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa detalye na sang Balita International. Target sang Estados Unidos nga ma-immunize ang 100 million ka mga tao batok sa COVID-19 sa Pebrero tuig 2021. Ini ang 40% sang adult population sang US. Suno kay Monsif Shawi, Scientific Advisor to the Government's Operation Warp Speed o OWS program. Sa tunga-tunga sang Desyembre tuig 2020 tulob katapusan sang Pebrero tuig 2021, ilan na mabakunahan ang 100 million ka mga tao. Suno kay Slawi nga cover man sa sininga programa matigulang healthcare workers kag first responders sa duha ka mga bakuna ang saron sang US sa mga Pfizer kag Moderna. Ginapaabot nga sa Desyembre 15, ma-deliver na ang unang doses sang bakuna sa Estados Unidos. Aksyon Balita, Evening Edition. Sa sports balita, mag-aumpisa ng NBA season 2020-2021 nga may duha ka mga hampang sa mabot nga Christmas week. Makaengkwentro sang Los Angeles Lakers ang Los Angeles Clippers sa December 22 para sa pagbukas sang season. Ini ang pulo ka semana matapos nga ginutos ang Lakers ang Miami Heat sa anong kahampang para sila ika-10 sa nga NBA Championship. Sa muman nga adlaw makaengkwentro naman sang Golden State Warriors ang Brooklyn Nets sa Barclays Center Arena. Sa Biyernes nga daw iga-anunsyo sang NBA ang schedule sang iban pa nga hampang. Aksyon Balita, Evening Edition. Kag sa ato naman nga showbiz balita, nag-trending ang 2019 nga pelikula ni Gerald Anderson kag Julia Barreto nga Between Maybes matapos ini ang ginpagwa na sa Netflix umpisa subong adlaw Desyembre 3. Nag-post ang duha sila sinitag sa mga social media accounts para i-promote ang ila pelikula. Sa post ni Julia, iya ginhambalan si Gerald nga tara. Nag-reply man si Gerald kay Julia sang tara. Una na sad tumagin palayag ni Julia nga hindi niya malipatan ang ini nga pelikula bangod sa iya similarity sa character nga si Hazel.
Ang Between Babies nga pelikula ang nangin kontrobersyal matapos nga ginaligar ini ang kabangdanan sang pagbulagay ni Gerald kag Bea Alonzo. Aksyon Balita Evening Edition. Lasay sa 42 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw, Huwebes, Desyembre 4, tuweg 2020. Saluwat ako ang inyong atag balita, Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Live Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo.